Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang gobernador sa probinsya ang pamuno sa Philippine Army sa Negros ang nagalaom nga kuntani ang madason nga liderato sa Communist Party of the Philippines mangin bukas sa peace process. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsilingman nga kuntani ang magabulo sa kay Jose Maria Sison nga nagtaliwan sa Netherlands sa edad nga 83 ang hindi na magkabig sa armed struggle bilang nagaisahanon nga sabat sa ilang mga panawagan. Nagalaom ang gobernador nga kuntani mahatagan man sa higayon ang kalinong. Para naman sa kay 3rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte bilang leader sang pangkabilugan nga hublag, may epekto ang pagtaliwan ni Sison sa rebeldeng grupo. Sa Negros, sunod sa kay Pasaporte, naghuyag na gidman ang puwersa sang rebelde dalaman sang asod-asod nga kalugawan sini sa mga opensiba sa military. Gani ginapabot man ang anibersaryo sang CPP sa December 26, sunod sa kay Pasaporte sa nagbuhay na nga kapasidad sang rebeldeng hublag, malayo na nga makapatuman pa sila sang tactical offensives. Although kung diri sa Negros daw wala, very reduce ng capability nila na to launch or any tactical undaran sila, silingkod na lang subong undaran sila.